Hello mga catmates! Ako si Father RJ Palmos, kita naman nagapadayon sa ating programa Istorya Sagrada. Ang aton istorya para sa sining nga adlaw, amo ang istorya tuhoy sa kasaysayan ni Job, nga aton mabasahan sa libro sang Job. Sa nagakabuhi si Jacob kagang iya mga anak sa Ehipto, may nagluntad sa Hus sa Arabia nga isa katawo ang iyang ngalan si Job. Isa siya katawo nga matarong, Diyos nun kag nagalikaw sa kasalanan. May 7 ka anak nga lalaki kag 3 ka anak nga babayi si Job. Manggaranon siya kag nagapanag-iya sang 7,000 nga mga karnero, 3,000 nga mga kamelyo, 5 kagatos nga mga kabakahan, kag 5 man kagatos nga mga asno. Apang isa ka adlaw, luyag sang Dios pamatud-an kung si Job gibala matarong kag himpit nga tawo. Gani ginsiganan niya si Satanas, "Nakita mo ang akon alagad nga si Job? Wala sing katulad sa iya sa bug-os nga kalibutan." Nagsabat si Satanas nga mahapos siyadto sa iya kay madamo siya sing pagkabutang. Gani ang Ginoong Dios nagsiling kay Satanas, "Mahimo mo ang imo naluyagan sa pagkabutang ni Job, apang hindi paghilabti ang iya lawas. Makita mo nga magapabilin siya nga mainunungon sa akon, si Job sa piyak sang iya pag-antos." Sa pila ka adlaw, nag-abot ang manugbalita kay Job, kag nagsiling ang iya mga kaaway nagkawat sang iya mga baka, asno, nagpatay sa tanan niya nga mga alagad. Isa pa ka manugbalita ang nag-abot kay nagsiling nga ang mga kamelyo ginkawat kag ang ila manugbantay ginbihag. Sang ulihi, nag-abot ang ikapat nga nagdala sang pinakamalain nga balita. Nagsiling siya kay Job, "Samtang ang imo mga anak nagasinadya sa isa ka sinalusalo, may naghuyop nga isa ka mabaskong nga hangin gikan sa kahawaan. Naguyog ini sa balay tubtob na wasak. Nagkalamatay ang tanan nimo nga mga anak, ako lamang ang naluwas sa pagpahibalo sa imo." Pagkaligad sang mabatian ni Job ining tanan nga makapahamakan, do malumos kag malunod siya sa kalisod. Apang wala siya magbasol sa Dios, apan nagsiling siya, "Ang Dios naghatag kag ang Dios ang magkuha. Dayawon ang ngalan sang Dios." Nahamuot gid ang Dios kay Job. Si Satanas nagsiling sa Dios, "Mainunungon sa imo si Job, kay indi nimo pag-ipatandog sa akon ang iya lawas. Pabayi ako nga mahilabtan ko ang iya lawas, kag indi na siya mangin mainunungon sa imo." Ang Dios nagsiling kay Satanas, "Mabuhat mo ang imo naluyagan sa lawas ni Job, apang ginasugo ko sa imo, hindi paghilabti ang iya kabuhi." Gani sa buhat ni Satanas, may mga banog nga nagbuluswang sa bug-os nga lawas ni Job. Apang wala sa gihapon si Job nagbasol sa Dios. Ginsingganan ni Job ang iya asawa, "Mangin mainantuson ako sa gihapon. Kung nagbaton kita sa mga maayo nga mga bagay sa kamot sang Dios, nga hindi naton pagbatunon ang mga malain." May 3 kaabyan si Job nga nagduaw sa iya, kag nagkasakit sila sing dako, tungod kay ginhigugma gid nila si Job, kag nahibal-an nila nga nagaanto siya sing labi. Si Job nagsiling sa ila, "Bisan pakuhaan ako sing ginhawa sang Dios, magasalig ako gihapon sa iya. Siya ang akon manluluwas, kay nahibal-an ko nga ang akon manunubos nagakabuhi, kag sa katapusan nga adlaw mabanhaw ako gikan sa duta. Sa akon unod makita ko ang akon Dios. Nakilala niya ang akon inagyan, kag gintilawan niya ako katulad sang bulawan nga gintilawan sa kalayo.
ang akon tiil nagasunod sa iya mga tikang, masunod ko ang iya mga sugo, wala ako magbulag sa kasuguan sang iya bibig. Nahamuot ang Dios kay Job, kaginbugayan siya sing dulot sang panagna, kaginhilway siya sa iya mga pag-antos. Ginatagan niya siya sing duwa kapilo sang iya anay manggad. Ginatagan liwat siya sing 7 ka anak nga lalaki kag 3 ka anak nga babayi. Si Job nangabuhi sing malipayon tubtob sa panuigon. Pamalandong, ang madamo nga mga kalautan nga nagkatabo sa kabuhi ni Job, kag ang padayon niya nga pagpabilin nga pagkatampad kag pagkamainunungon sa Dios, nagapahanumdum sa isa ka nahamutan nga panimuot sang tawo sang Dios, ang iya pagkahamtong sa pagtuo. Kita ginaagdaman nga sa mga pagtilaw sa aton kabuhi, nga padayon makita nga manginhamtong sa aton pagtuo, malig-on sa aton paglaom, kag padayon nga nagahigugma sa iya. Mga utot, amo ini ang aton istorya sagrada sa sininga adlaw, ang istorya tuhoy kay Job.